Ako una nagapasalamat kag pabalo sa ilang kag nakita namon gali nga ang dalan na matamata naman nila kayo kay nag-agi diri nga nadilid ina nga project. Ti wala kami sinakabalo sang ila na dito yang pagkontratahay. Pero ang sa amon diri nga pumuluyo sini nga lugar bisan sa kadamo sing amon nga paminsaron diri lang namon niya nabalaan nga na simento manggid ang dalan. Kag ginngalanan ina nga farm to market road. Ang epekto sinasamon maayo gid ang pag-deliver sang utan kag una bes kun may ara man gid bi kami matawagan madasig kag kun ano ang mga sirkumstansya nga nagaabot diri sa amon halimbawa may dalalon sa mga ospital makaingagaw gid ayon. Kag ang utan amon nga ginapagwa nakita na namon nga madasig na ang pagpalusot dito sa Libertad Market. Oo, kumpara sa ti ang natabo sining kay nadilidira pero nagapasalamat kami sa kontraktor kag sa aton engineer nga tuod nga nadilid pero subong nagsugod naman sila matamat hasta na ni matapos nila. Okay. Sa pauli kag di man ko natubuan buot ina nga dalan kadako gid sing nabulig sa amon. Ti pabalo ko sa nagatag sina nga budget nagapasalamat gid kami sa kundiin man ni nga naghalin ina nga budget ng proyekto sa ginapangunahan man sang Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform. Nagapasalamat ko sang ila pasilidad nga nangin maayo na ni ang amon karsada. Panawagan ko sa ila nga hindi man nila pag i-delete gitudo. Kay nakita ko ara man dang ilang materials ang amon pagpating ina nga project tapuson ginila. Tiga pakadto na tigululan may ari pa di nga porsyon nga wala pa man masimento. Isa na nga makahatag man sa amon kuan nga nagdinanlog naman kami na dakay nasugudan na nila. Sa subong basi pa lang mamata-mata na nila man matapos na gid. Okay. Ano nang mabulig niya. Okay. Okay, nagapasalamat ko una gid sa Department of Agrarian Reform, sa Department of Agriculture, ang aton nga kapitan sang Granada, kag nagabulig man diri ang kapitan man sang Alangilan. Duha ni ka barangay, nagabulig man ni pagisa kuan si Kapitan Nogi sang Granada, kapitan sang Alangilan si Roy Retisa, isa man sa duha na sila nagatimbangan man nga nalipay nga makita ang ini nga lugar nga nasimento. Ano ginading nga lugar gani, sir? Balabag, Purok 18. Purok 18. Pero ang amon lang ni nga pandiri nga nasakopan Alangilan Kamo nga diri na. pumilik, pero ini ang duta nakatitulo niya sa Granada. Okay. Pero kamo diri ano ginading nga lugar gilya? Purok 18. Purok 18 gilya. Dito Purok Balabag. Ang sa ubos Purok Balabag Granada. Okay. So duwa ang sakop sila gilya. Na duwa ni ka barangay ang ari diri. Di ini malapos ang dalan. Malapos kini ang dalan sa may Granada ginito madungka. I mean, tapos diri ni may sugpon pa da nga project 2026. Diri ni maagi pasaka to saya. Halin sa diri sa Malones, pakadto Valdez, pakadto Esmeralda, magwa dito sa Economic Road. Gano kalayo pa na? Mga pila kilometro? 1 kilometer. 1.6 kilometer halin diri gintakos nila. Gamay lang. Gamay naman. Mga 1.6 kilometer. Amo naman lang ang ulan. Amo pa nang ila ang may Obrahon nga nakakonsubong nga project nga gina-generate nila. Okay. Sige. Saan na dapat matapos kani? Ang ini nga project, wala lang ko ni kabalo. Pero saan nagsugod? Nagsugod pa ni nagligatuig pa. Okay. Sige. Nagligatuig pa ni, pero nakita namon nga nagapalitan lang sa amon kung makasugod na sila. Sige. Bisan sa amon nandom nga mangin amon ang dalan, pero bisan sa damgo namon wala na nagpakita nga sa subong gidan bala mo obra. Tungod nga linsa na nagsakripisyo kami sa dalan. Kani nagapasalamat kami sa mga ang pagpasilidad sini sang aton gobyerno nga ini nga lugar gintagaan kami karsada. Okay. Sige, sir. Ako diri ang Bar Chairman, Henry Malones. Okay.